Hello guys, a day of my life. Ari ko di subong sa baybay. Naga-video sa kuha sang amon nga magulang. Sa nakita ninyo guys, kinabasya-basya nila sa tubig ang ilang kuha kay para maging preska man Japon. Hala, preska. Nakita ninyo nga pambot guys, amo na nga pambot ang ginasugat pagid sang akon nga papa kay siya na ang nagasugat dulong sang pambot nga in. Kag sa sinigali nga adlaw guys, katahom gid subong aton nga adlaw kay nakisabay man siya sa aton. Kag sa nakita ninyo guys nga ginasulod na nila ang ilang isda sa bamer kay ara na ang panting sa higat. Nakita ninyo guys, nagtungag sila sang duwa ka bamer kay kulang ang ilang dala. Kag sa nakita ninyo guys, pabalik na sila sa pambot kay kuwaon na nila ang ilang isda kay ipakilon na kay ang panting gahulat na. Kag sa sinigaling atin guys, sa nakita ninyo nga nakisabay kid ang panahon sa mga mananagat kay tungod nga halos tanan nga mga mananagat may mga kuha kag kanami pa sang panahon kay kalinaw. Kag sa nakita ninyo guys nga ang isda ara na sa puti nga nakasulod sa bamer kag ara na sila nakapahigad na kag ang ila gali nga kuha guys amo na ang 3 ka bamer kag ang isa ka box guys nga nakita ninyo kag ang isa ka banyera iya ina kuha sang isa ka pamo nga amo tong nakita nyo kagina nga ginhambal ko na may gigali sang mga isda guys nga kanami gid kani guys sa mga isda guys kay kadalag ko gid kag sa nakita ninyo guys ara kami duwa sang akon nga utod kay gintuwa nga namon ang isa ka bamer para makakwarta man kami. Hala, makakwarta o guys o katahom gid sang isda pareho sa imo. Kag sa nakita gali ninyo guys nga araw na ang tanan niya isda sa higad kag nakilo na ang iban sang panting. Kag sa liwat guys, madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta kag diri lang tagali danay kutob subong guys. Thanks for watching.